Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kagiban pa. Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 10 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa baga pangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado petsa 30 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Tapusan na ning adlaw sang Sabado si kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupo ning alagad si Bombo Erlin Bayonita. Kani kita asala sa syata ang atak na sa mga aga. So darong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Napanaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod kalakipan na sa maya province of Negros Occidental. Uman na sang Commission on Elections ang pagdinagosyo sa ato ni mga kauturan sa mga registration centers subong nga Sabado Oktubre 30 bagod ang mani ang last day para sa maya voter registration. Gina-extend sa poll body. So, ang aton sa mga kauturan, nalinbawan na kayo na sa kagahon, tinaka-plaster na, nakapila na sa mga registration center sila din dira sa University of St. Lasal para sa aton diri sa syudad sa Bacolod. Kita mo ginisagyapon hindi makomodara because 350 ang para sa regular balang mga nagapila amula na ang makater sang Commission on Elections dira sa University of St. Lasal and then mayara diri sang dugang 150 para sa mga senior citizens and then sa mga may appointment na gidyabalang daanan sa COMELEC. Sining linibo nga nagapila dara kadamo gid diri sang try naman na kamo sa masunod yung eleksyon kay ginatagan man kita sang aton ng poll body sang bastante nga tion na parang magparehistro halin pa man sang 2019 pero ang kalabanan na diri kadamo gid sa mga naghulat sa may last day sang pagparehistro. I-check naton na direkta sa University of St. Lasal kamusta na dira subong antay sa diri ang pagpanagtag sang number para sa mga nagapila nga gusto nga magaparehistro agod nga maka-exercise ang right of suffrage sa Mayo 9 nga eleksyon kay amoning sadya nga daan man ang piniliay diri sa aton sa Maya syudad sang Bacolod. Ang battle royale sa tunga nanday Mayor Bing Leonardia at the same time former 3rd District Congressman Alfredo Benitez. Karato na direkta sa University of St. Lasal, Bombolian Zil Minardo. Kamusta dira, Bombolian? Yes, sa Bombo Erlin, nakita diri sa Bong sa University of St. Lasal kung sa dena Bombo Erlin, no, nagapadayon diri ang pagpila sang aton nga mga kauturan nga magparehistro sa subong nga adlaw kay last day sa Bombo Erlin. So medyo madamo-damo gid nagadlagan sa 2,000 ka personalidad ang nagapila diri Bombo Erlin halin gid sa may gate 1 pakadto dito sa may embukada na gid sang Robinsons at Triangle Bombo Erlin. So sa subong Bombo Erlin Amo na nakalaba? Yes, amo na siya kalaba, Bombo Erlin. Kag ang pila ni amula ni ang nabudlayan diri sa mga otoridad kay ang ginamba tabala nga 1 meters away so daw hindi gin mapatuman no medyo gadikit-dikit gid ang aton nga mga kauturan diri ang importante na naka-face mask sila ka naka-face shield Bombo Erlin so amo lang man ang ginahingyo nga wala lang tani sang mga nagapanalot sa pila kay para wala na sang damo gamok kag kumusyon Bombo Erlin. Opo naton subong si Police Major Richie Gohe Bombo Erlin. So kamustahon ta kung kamusta ang ilang status diri kag ang pag-check man na Bombo Erlin sir. Bombolian, pwede ka mo kay solisol gamay lang good din. morning sa tagpalamati ta sa Bombo Radio. Sir, kamusta diri ang pag-check halin sang kagabi?
Yes, kagabi patuman kita curfew starting 10 p.m. until 2 o'clock sang kagahon. Nag-place kita sa aton mga security personnel alas 12 sang tungang gabi. So that's why ginpasugtan ta mag-start pila alas 2 para hindi magamo kay kadamo-damo na gitao. Kay kung i-curfew ta, laban-laban siguro hindi na kay go to sa stasyon nato ng i-curfew ta. So amo na nag-orderly ang pila kagina tungod na plastar ta dako bulig ning railings. Ang railings ta nito sa Doctor's Hospital. So at least may guide ang tao kundi lang sila pwede magtindog. Unlike siyang nagliligad na mga first, second, third day, ang aton railings hasta lang di sa may likuan, di pa likod sang Jollibee. So subong ginlambutan na ang railings pakadto to sa Doctor's Hospital. So that's why medyo na-control tang crowd. So far, sir, alin sang kagabi, hasta sang kagahon na nga nagpilay, di wala man sang may ginamo. Wala. Amo lang to pag imbukada mapapila na. Amo na ang diri halin sa may doctors nga sa may Shelda gadinalagan pakadto di kay dira ang entrance ta sa may 7-Eleven na yon. And then ang diri sa may Barangay 7 nga dalan di nga shortcut dira man may nagdinalagan kag diri sa may lapit sa may church diri amo man nagdinalagan. So na-control ta ang crowd kay pag-abot nila to sa last nga railings, single file ng sulod. So ginadvise ta nga hindi lang magdinalagan pag-ara na da. To single file lang sulod pa hasta na natin makalambot sa gate 1. Yes, sa Bombo Erlin, so may additional question. Mayo man na ang nangin strategy man no sa ngatan nga mga kapulisan. So ining railings was provided by Bitaw no, sir? Sir, ang railings, sino ini nag-provide? Nag-request kita sa kay classmate ko Ruel Culanag sa Bitaw nga putapan gid para ma-orderly ang aton pilahay. Pila kabilog nagbantay dira nga mga kapulisan na bumulyan. Pila ka kapulisan ang nagabantay diri sa Bungsod? Ang sa Station 4, 16 kami kabilog. Ang tropa ni Sir Manzano ara sa 20 kabilog. Ang tropa na Sir Manzano, ang tropa ni Sir Pico mga draman mga 20 kabilog, and then ang City Legal nga pwersa may 30 man kabilog, and then naman yung mga early ang mga traffic enforcer tagaling kay once nga nakapila na kag wala na hindi no need na nga i-control ang dalan, gapuli man sila mga kagina mga 4 nag-pull out na una ang traffic enforcer. Si Sir Manzano gani ano ning yang unit ta bumulyan? Sa Sir Manzano, sa din nga unit, sir? Mobile patrol unit. Yes, sa mobile patrol Okay. unit, Bombo Erlin. Si Sir Pico mobile group. Mobile Force Company siya, Bombo Erlin. Si Sir Pico, si Sir Pico. nag-swapping na sila. Mobile Force Company na si Sir Pico. Okay, Mobile Force Company. So supot-supot naman nagali 16 at plus 20 36 56 mga almost 100 man no ang nagbantay dra. Yes, sa Bombo Erlin. So, almost 100 get. So, after naman din nila ni Sir karon, ma-transfer naman ni sila sa may cemetery, Bombo Erlin. Sa mga patsyo naman ni sila ma-checkyer. So, grabe ang pulaw bugtaw man di sa mga kapulisan. Kay tihalin sang kagabi, ari na di sila. Oo. Basta naman, Bombo Erlin, nga matapos karon ang pagparehistro dire no nga matapos na makater sang ari sa Comelec Bombo Erlin. Kay ang kalabanan na gidra hindi ni sila makater bombolian. Mabulig pa ni sila sa tagtaganay sang number. Ang sa kapulisan Bombo Erlin, wala na ni sila nagabulig panghatag, no? Mali ang gina-checkyar nila, ang pila na lang gid nga hindi dinaguso o ko na magapasunod na lang Bombo Erlin kaya nagapanghatag ang mga officials ng Comelec. Okay, sige. Thank you gid kay Thank you so Major much, sir. Richie Gohi. He is from Station 9, no? Pero ganun reshuffle na sila, bumulian. Yes, Bombo Erlin, from Station 9 si Sir Gohe na transfer na siya sa Station 4. Okay, sige. Thank you gid bumulian. Yes, sa Bombo Erlin, para sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition, ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Madamong nga salamat kay Bombo Liani Zil Minardo, direkta dira sa may University of St. Lasal.
mga kapulisan nato na ay pulabog tao mani para sa pagbantay dra to make sure nga wala sang kahit hindi na nila dakpo na babala ang ini mga nagapila dra kaya way na sang butanganan sa police stations because karamo na gid sa mga nagapila. So ang mga kapulisan nato na from station of 4 this is sa tanan na nagbantay dra viente from provincial or mobile police unit sa may mobile force company under Lieutenant Colonel Ariel Pico viente man ang nagbantay and meron sang 30 from the city legal office enforcement team and nagatemprano pa man dereher sang dalaga na sang trapiko ang aton nga mga traffic enforcers sa mga hindi dara mag-cater sang Commission on Election sa mga adlaw, pasensyahan na yan na lang. Parehistro naman na kamo ako natapos na ang eleksyon sa Mayo 9 para nga makaboto na kamo sa 2025 ang eleksyon naton ay ang kalabanan na pamatasan nato na bala hulato na gidang buwas asang malipatan na lang. Impunto alas 7 na. Yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Oktubre 30, 2021. Napapanood tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Sentro attention ngayon sa buong mundo itong si US President Joe Biden. Ipinagmalaki yung mahigit isang oras niyang private meeting kay Pope Francis sa Vatican. Tinawag pa niyang wonderful meeting. Magandang balita, pambato ng Pilipinas na si Cindy Albinieta, kinurunahan sa katatapos lamang ngayon na 2021 na Miss Intercontinental na ginanap sa Egypt. Samantala naman, balita sa Pilipinas, mga kababayan na humahabol sa last day ngayong araw ng voters registration, abay marami pa rin, mailang natulog na sa pila sa ilang lugar sa Metro Manila. Halos 1 milyong doses naman ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine ang panibagong dumating kagabi dito sa Pilipinas. Samantala, salamat sa mga manlalaro. Matapos daw ang kanilang sakripisyo